Sa Banwasang Dumangas, lapsag ginaboy sa bintana bango ginapasuni ginaswang. Inigintutukan ni Daryl Marie Sarmiento, exclusive. Ini ang aktual nga pagaboy sang duha ka bulan nga lapsag halin sa ikaduha nga panalgan sang ila balay sa Barangay Kayo sa Banwasang Dumangas. Pagpati sang pamilya ginaaswang ang bata. Kag para mahibaluan kung balagin bayluhan gid man sang aswang ang lawas sang lapsag, ila ini ginaboy sa bintana. Makitaan sa video nga nangindulaan ang lapsag sang iniyang nagtupa sa duta. Kag sa hindi maeksplikar nga hitabo, imbis nga lapsag, mga ginunting nga tela kag kung ano nga sagbot ang nakitaan sa tela nga ginputos sa iya. Ang iloy sang lapsag naghilibion kag nagpakitluoy nga ibalik ang iya bata matapos sang indulaan. Hugot ang pagpati sang pamilya nga ginaswang ang bata kag ginbayluhan ini. Ang mga ido na ginuwang, basta nga pabugtaw yung liwat, yung kaon niya bayo, ni Toto. Ang surana? Oo, yung kaon niya, kaya nasudlan, oo. Amo doon nga, king bala niya kami nga bantayan yung si Toto. Hindi nyo nga napapabay kay hindi, iway pa nila ng kaon si Toto. Marso 15 sang gabi isang nagpadulong sa Ramon Duremdes District Hospital ang pamilya sang bata. Apang kaagahon sang Marso 16, gindeklara nga ginbugtuan na sang ginhawa ang lapsag. Pahayag sang himata sang duha ka bulan nga lapsag, wala gid sang may nabatsyag nga kun ano man nga sakit ang bata, antis pa man ini nga maospital. Okay, okay, ganyan ma'am. Huwag saya sakit o ano, huwag man sa ngayong kaso, dan mo. Halos duha ka semana antes mapatay ang bata, nagpadulong ang lola sini sa isa ka manugpulong. Kag suno sa istorya, gulpi lang nga daw ginsudlan sang hindi mabalaan nga espiritu ang manugbulong kag ginpayag nga bantayan gid ang bata bangod kursunada ini nga kuhaon sang aswang. Nune sa nga tiktik. Tapos si mama sa kilid niya. Nagliso din ng liog pa tapos yung nabala niya si mama nga kwaong kwapo mo. Tapos nagkadlaw na sa gulpe at nagambal ang surana siya ng bantayan mo kita po mo. Sa sinigang moderno nga panahon, ikaw bala madalas sa gihapon sa mga ginakuno-kuno? Paano na lang kung may ebidensya nga makapamatuod? Hindi ayhan magpalanindog ang imo nga balahibo, ang pamangkot sa karon. Ano gid man bala ang matuod nga rason sa likod sang iya nga kamatayon? Kaglabi sa tanan, diin na gid man bala ang lapsag sa karon. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.